Balik yuhom ang linibo ka mga kabataan nga nabuligan sang Operation Smile, ang organisasyon nga nagahatag sang libre nga operasyon sa mga sungi kag punga. Ining ilan nga misyon upod sa Hope Foundation. May 4,000 ka mga magagmay nga kabataan ang nabuligan paagi sa Operation Smile sa Negros Occidental. Delikada na ang ilang nga ginapatuman nga surgical mission sa pila ka mga lugar sa pungsod. Kag humalin sa nagpandemic, subong lang sila nga nakabalik sa probinsya. Nag-aton saksiyan ang pagbalik naman yuhom sa mga kabataan nga ilan nabuligan sa sininga episode sang Baganihan. Lunsay mga sungi ang anak na Daysali Rosalejo sang Ibi Magalona kag Jamil Rojas sang San Carlos City. Bilang ginikanan, hindi nila luyag nga sa pagdako sang ilang mga anak nga maagyan nila nga sunlugon kag ibuli sang ilang mga kapareho nga kabataan bangod man sang ila facial deformity. Si Sally sa makitaan sa Facebook nga nagbalik na ang Operation Smile sa Negros Occidental, makaligad man sang epekto sang pandemic. Gilayon niya nga ginparehistro para sa libre nga surgical operation ang iya 3 ka tuig nga anak nga babayi nga ikapat sa 5 niya ka mga kabataan. Ngayon namin na iya pagambal, tapos iya na bibig namin na hindi na sa pag-ibuli sa parehas na bata. Kalungay na sa ilang ginabuli sila kung mas abrede at hindi ilang. Si Ramil, napaalinto naman sang barangay angod sa schedule sang surgical mission sa mga volunteers sang Operation Smile, gani wala siya magduwa-duwa nga magbiyahe pa Bacolod para maoperahan ang iya nga anak. Siguro sir, sila may nakatabang ang parte sa aming anak. Ako, salamat din sir. Pero hindi man mahapos ang inagyan sang ginatos nga mga ginikanan upod sila mga kabataan para lang makaambit sa libre nga operation. Bisa na mga volunteer doctors kag nurses ang kinahanglan man nga magpaidalom sa RT-PCR test agod makasiguro nga mapaiway ang paglaton sa COVID-19 sang ginpatigayon ang surgical operation sa Bacolod Adventist Medical Center. Patients is 100% free. So Operation Smile cover the entire what we call comprehensive cleft care because we don't only do surgery, we also provide speech therapy, dental, and then also nutrition consultation in case they need a nutrition program, and psychosocial care. Si Edith Villanueva, chairperson sang Hope Foundation, nga mong partner organization sang Operation Smile, nagapasalamat nga makaligad man sang 2 ka tuig natigayon ang screening sang malapit 200 ka mga pasyente, tubtob nga natigayon ang operation. So happy and elated that finally after 2 long years, because our last mission was in 2019, we can bring back the smiles and transform the lives of our children. Si Villanueva, anay kongresista kang nangin board member man sang probinsya. Sugod sang 1988, nangin kabay na siya sang misyon sang Operation Smile sa pila ka mga lugar sa pungsod. Libre ang among surgery, libre ang konsultasyon sa mga doktor halin sa Manila. We have doctors here from Sweden, from Australia, from Canada. So lain-lain nga mga volunteers ni sila tanan. Why ni sila bayad? Ang ila lang niya gusto that deep in their heart, they want to help these people. But it's wonderful because you and I, we cannot solve it alone. But together we can do it. Kaupod ni Villanueva ang volunteer nurse nga si Geneva Cides sang Maine, USA, kag Dandy Ledesma, isa man ka nurse sa Soxargen General Hospital. Si Geneva ginpili nga magbakasyon sa Bacolod para makabulig sa Operation Smile. I use my vacation to come on the trips, and I know it makes such a difference in everybody's life, both nutritionally, speaking, and socially. 2015 naman sa magbisita ang OpSmile sa ospital kundi nagatrabaho si Dandy kag sumugod sadto nangin kabahi na siya sang misyon. So nakita ko nga ang ilang goal maka-change ang lives ng isa ka bata. So dito nagsugod ang gusto ko, so nag-apply ako for volunteer. Then after sa to, so nakuha akong volunteer and nag-join ako sa mission. Para sa mga kasubong nanday edit kag mga volunteer nurses kag doctors ang Operation Smile, kalipay nga wala sang kabaylo ang ila nabatyag, ila binakon makita ang mga kabataan, makaligad man sa ila madinalagon nga operation. Yan ang pleasure na hindi kayang bayaran. No. Napakasaya. Mga very, very generous negrenses. And of course, the province, the city of Bacolod, ang masquerade ball,
nakahatag man sa amo sa 100,000. So makabulig na 3 ka pasyente. You know? And I'll tell you, my life has always been blessed. And I think because of the blessings of Operation Smile. Lord, thank you. Kaya ining ginaubra ko para sa imo, inabalik sa akin. Sa sulod sang 35 na katuig, naglabot na sa kapin 4,000 ka mga kabataan ang naoperahan. Natagaan sang libre nga speech therapy, dental aid, nutrition consultation, kag psychosocial care. Kalipay, siyempre, may bita. Nabuligan ng bata. Ha? Siyempre, ang sa Dominikanan, pwede na mabuli. Pwede ka magkakasalanan. Community-fied na para sa inyo. Condition. May dalang ano. Nakabuli. No? Ining pagkasungi o punga, hindi na siya tungod nagkulbaan ka o naglumpat ka kag sumi natabo sa imo, no? It's hereditary. So, in order to prevent that, okay, what we do is we tell the mothers, very young, nga kung nagabusong sila, kag may aral sila genes for clefting, hindi sila magsigarilyo, hindi sila mag-inom, kag inom gid sila sang vitamins. Because you might be able to prevent it from happening. But if it does happen, ari man kami. Isa man sa mga nabuligan sa OpSmile ang 31 anyos nga amay na si Lemuel Ornilio, isa ka empleyado sa Central Negros Electric Cooperative. Ang napulo ka bulan niya nga anak nga lalaki, ang nabunag man nga sungi. Ang ianak ang isa man sa masobra 60 ka mga kabataan nga madilalagon nga naoperahan sa BAMC. Para kay Lemuel, luyag niya nga matagaan sang self-confidence kag maayo nga boss damlag ang ianak sa bulig sang OpSmile kasubong sa natagaan siya sang higayon para sa libre nga surgical mission. You know what my wish is? If they're born with it, dapat diretso na. Dapat parang maging ganun na, di ba? Parang you see that they're born with the cleft palate. Sana it's standard that they operate on the child already. Diba? Kasi really, these kids, they really transform. They become confident, they become happy. You know, when they look into that mirror after, ay, ang sarap ng pakiramdam. It makes us happy that he remembered Operation Smile. And he knows nga, there's hope. Ang mga kasubong ni Lemuel kagiban pa nga kabataan nga may cleft lip, kag palet ang nagahatag sang inspirasyon para sa katapos ng Operation Smile. Sa bulig man sa ilang mga sponsors at partner organization, nagalaom sila nga madamo pang matagaan sang paglaom kag mabalik ang yuhom tubtob sa masunod nga dekada kag mga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.